Mga puso, mga painting naman niya himo sa kape kang iban pang arts and crafts, ginbida sa pagtakop sa National Arts Month sa Bacolod City. Nakatutok kay Eileen Pedreso. Wala nagapaperde ang mga Pilipino pag-abot sa arts. Painting man ina, sculpture, photography, crafts, kag madamo pa. Sa Bacolod City, ginhatagan sang kahigayunan ng mga local artists halin sa syudad kagaiping nga kabanuhanan nga ipakigbahin ang ilatag sa kaobra maestra. Kasubong nga literal nga ginani ang nagkalain-lain nga abilidad sa art, bangod mapuno gid ang imong mga mata sa matahong nga artworks, pareho sang crochets, pottery, mixed art souvenirs, kag paintings. Isa sa mga agaw atensyon ang ini nga painting nga himo sa kape. Nadiskubre ni Joey nga pwede gali mahimo nga material sa pagpinta ang kape. Post lang sa pangitaon, that's so affordable. Tapos unique sa sir, unique ang coffee. Kung sa pag-pandemic sir, kay tungod nga why ko baklan art materials. Magluwas nga makatipid na, nangin pinasahi ang iya mga obra. Ginbida man sa exhibit ang paghabi o weaving. Si Rosario, ginpanubli pa sa iya mga lola ang abilidad sa paghabi kag nangin palangabuhian na sang pamilya. Na makabulig sa amon sa akon pamilya sa akon mama kag papa sa mga financial nga ano. Ang exhibit ang kabahin sang pagtakop sang selebrasyon sang National Arts Month. Upod Garuel Bangoy, Eileen Pedraso. 1 Western Visayas.